Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka emergency meeting ang ipatawag subong hapon sa tunga sa mga opisyal sa Bacolod kag Negros Occidental kaupod ng ASF Task Force. Ini kasunod sa report nga may baboy nga nagpositibo sa ASF sa Bacolod City. Sa emergency meeting sining hapon ginsinig ni Mayor Abby Benitez nga may duha ka mga baboy sa Barangay Taculing sa Bacolod nga nagpositibo sa African swine fever sa ginpatigayon nga test sa Department of Agriculture. Ganit sunod sa alkalde, dapat nga ipapanaugon ang mga numero kag dapat madasig nga makontain ang area kag mapahibalo ang publiko. Kutob sa mga baboy nga yara sa 500 meters nga radius kung saan naghalin ang nagpositibo nga baboy ang ikal ukon pamatson. Sunod sa kay Mayor Benitez, nga sa ila pangusisa, naghalin sa Bago City ang amo nga mga baboy. Ang ginakakulbaan sa mga opisyal nga basi, ini ang magresulta sa pag-collapse sa hog industry sa probinsya kung hindi gilayon maaksunan. Dugang pa ni Benitez, mas maayo kung makatukod sa Joint Response Task Force ang Bacolod kag ang probinsya para makahimo sa mga tikang batok sa paglaptas ng ASF. Ginsaling naman ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, gatubtub sa karon wala sila sa minabaton nga official report sang kaso sang ASF naman sa probinsya sa Negros Occidental. We received today a report of findings based on a convective PCR. So, saying that we have a positive ASF. So it was found sa Barangay Taculing. 2 pigs were confirmed to have the virus. Origin pigs. Although ang samples ipadala pa sa Manila for RT-PCR, no, but they say this is 99% accurate. Although there's no official confirmation of ASF in the province, we are treating it as if it's ASF. So we will be testing, we will be containing, and if it's sick, we will vary. So in short, we will not have a mass culling of these pigs. We will still, of course, the healthy ones, we will allow the owners to sell it or to have it shown or whatever.